Sa number 3, 8 ang nagpositibo sa paggamit sang iligal nga droga sa mandatory drug testing nga ginpatigayon sa mga empleyado sang provincial capital. Sa 8, 7 nagpositibo sa paggamit sang shabu kag isa naman sa marijuana. Pero sunod kay Provincial Administrator Efrando Diaz, ginaulat pa sa karon ang resulta sang confirmatory test sang 8. Wala labot diri. May 20 pagayad nga resulta sa ilang nga test ang ginakabing nga gray, gani ginpaidalo man sila sa confirmatory testing. Patag ni Diaz, ang resulta sa confirmatory test ang magapat-od sang ipatuman nga tikang sang probinsya batok sa ila. Base sa lahi, sunod sa provincial administrator, ang mga job order worker o contract of service nga magpositibo sa drug use ang hindi na pag-i-renew ang kontrata. Kung regular naman ng mga empleyado, sila magapangatubang sang kaso administratibo. As of press time, hindi pa mapato ni Diaz kung ang tanan nga elected officials nagpaidalom sa drug test. Pero sa nagpaidalom, ngagin pangunahan ni Governor Eugenio C. Lacson, wala man sang may nagpositibo. Masobra 3,000 ang ginapaabot magpaidalom sa mandatory drug test, pero masobra lamang sa 2,300 ang na-drug test, bangod nagkulang ang test kits, kag maga-request pa. Ang mga yara sa ospital na assign sunod kay Diaz ang wala pa makapatest. Premature pa man until we get the results of the confirmatory tests. Then amo na official na siya ang aton dayon nga ano sila is to check kung diin sila nga departments, no, gabilong anong status nila, whether JO hasta sa regular tanawon ta. And ang what do you call this, ang ari lang din sa buong names and the place where they were tested.